Kag sa piyak sa mga stressful nga balita, yari anay pang pag-good vibes, no? May pila na ka mga pribado nga individual nga nagabulig sa pag-clear sa mga puno sang kahoy nga nagkalautod para mapadasig ang pagbalik sa supply sang kuryente pati na mahawanan ang mga dalanon. Sa gin-share ni Marshall 19 Adventure nga mga video kag photos ang pagpanghawa nila sang Team RU Foundry and Machine Shop Corporation sa dalan kag eskwelahan sa Barangay Pakol kag Balingasag sa Bagu City. Bit-bit ang chainsaw. Ginhawanan ang mga puno nga nagkalatumba sa isa ka eskwelahan. Ginbuligan nila nga mautod ang mga kahoy nga yara sa tunga sang dalan para malabyan na sa mga motorista ang dalan, ilabi na ang mga salakyan sang gobyerno kag pribado nga mga individual nga luyag magdulong sa bulig. Isa man sa mga rason kung nga nagakadugayan ang pagbalik sa supply sang kuryente sa mga lugar amo ang mga puno sang kahoy nga natumba gani ginbuligan nila utod ang mga puno. Subong nga adlaw, nagpadulong naman ang team sa Canlaon City para magbulig pagid didto. Hindi lang ang RU ang nagapaningwa nga makabulig, pribado nga sektor kag individual ang nagapangita sa pamaagi para makadulong sa pagkaon, tubig pati na sang bayo sa mga apektado nga mga pamilya sa karon.